Temperatura matyagan sa 26 degrees Celsius, tubtub sa 32 o 33 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak la 5:22 sa kaina, kag magatunod naman la 5:29 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Okay, good morning na sa aton nga mga ka-aksyon. Liwat, welcome diri sa aton nga Aksyon Balita Morning Edition. Sakay migo naton Turko Jongko nag-kuan sa sang meme nga I'm here. Okay. Si Turko Jongko, yeah, I'm here. Okay, so I'm glad you're there. Kag si Edgar Alcantarabla, ginatamyaw naton dira sa may Silay City. Kag kay Sol Lama Barnacha halin sa Thailand. Good morning dira sa imo, Sol. Hello, sawadika. Ay, Amo na siyang Thailand. te ho ka te tangata. Morena, Kia Ora. Hello, sir. Correct. Kay Nuwame Jimenez, Russell Gomez. Good morning, man. Si Ma'am Vanessa Mayo is also watching. Kag si Ramia Garcia. Good morning dira sa inyo. Nonoy Andan. Maayong aga kay Nonoy Andan. Boat on the river. Ang akong request. Boat on the river. Take me back to my boat on the river. Ay, taho. Ay, kabalo ka na? Subong kabalo na ako kay nakabati ko. Na, boat on the river. Take me back to my boat on the river. Oh, perfect. Boat on the river. Nasa kailangan lang mo na nga boat on the air. Ang ganun. Nakabudlay sa boat on the air. Action boy. Irene Gante Juanetes Petua. Good morning, man. Si Pangga Arihinio, Arina, the new Miss Universe is Dorel Cabatu. Oh, Kalain is Philippines. Philippines. Nami ko pamatian, no? Magpamatian karon magsiling and the new Miss Universe is Philippines. Sinong host karon? Sinong host karon? Si Steve Harvey gyapon. Kaya diba may kontrata na actually? I don't know kung siya gyapon bala ang tanang karon na. Si Las gyapon. 8 Atia Kim Eriman, kag kay Ma'am Van, thank you for the 50 stars na ipadala. Noy Erwin Gonzalez sa Barangay Maaw. Nenita Calamba Figueroa, kay Lulit Atos Digayo. Watching from Camela Subdivision, Bacolod City. Rowena Lopez Mendoza. Kag another 50 stars from Ma'am Van. Pinky Teruel, good morning dira sa imo. Watching live from Barangay Villamonte. And good morning and greetings sa kay Doc Matthew Mayo. Yes, Dira good sa morning, Minnesota. Doc Mayo. Marlon Edradan Tipon. Kumusta lang karon sa pamilya niya sa Talisay? Dorel Cabatu, 26, Philippines. Ikaw ba? Sab. ikaw ba mo na ba? Ay, kalan. Philippines! So, mo ka na yung bulaw na. Philippines! Ay, kalan. Ano yan, man? Na kami wala kita ay ni Miga, ni Mads ko RR ba? Tani makita ay kami puli sa sa Carabalan. Kaya man nanda siya sa kabadyangan mong. Tani makakita na yung mga mo sa quarantine facility. Ay, hindi man. Like, makita ay kami sa quarantine facility. Mo, naton Mads mo nakita na kita diri pa sa quarantine facility. May tani ko sa mambuka. Charot lang. Quarantine facility sa eskwelahan. Ay, kakapoy. Buka kapoy. Primo de la Cruz, good morning, man. Kay Kita ay lang tama sa quarantine facility. Ano na siya? Hindi na siya ka-host kay senior citizen na siya next year pa siya ang host now si Miss Universe 2021 Olivia Culpo. 2012 gali, sorry. Olivia Culpo. Gali. Ay, gali. Sure ba? Pag sure gali pangga, I-check tabi. Sige, kung sinang host. Ann Villaviray, good morning, man. Kay Ver Capus. Kag kay Ricky Serino. Si Ricky Serino, niya, hindi niya Serino. Why not? Ricky Serino sa barangay Bunga niya sa Don Salvador, Benedicto.
Good morning kuno kay Alma Alvarez Gallo, kay sis niya Alma Alvarez Gallo, kag bro Roberto Gallo, halin kay Ma'am Van Mayo. Kag sa tatlo ka Pogi Sons na sang pamilya Gallo. Si RR, si RJ, si RJ, si Josh, kag si Ralph. Memorize ko ng mga kabataan ni amigo Tawan Bolgalio. Good morning dra sa inyo sa Las Vegas, Nevada. Sakay Fernie Española, good morning man sa Barangay Locotan, Cabancalan City. Sige, standby na kita sa mga balita lokal. Pharmacy. 3J. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nga panguna nga mga balita lokal, pag-konsultahon pa sa Regional Interagency Task Force ang mga local government units angot sa implementation period sa plano nga pagsuspender sang biyahe halin panay pakadto Negros Occidental vice versa bagod sa liwat nga pagdamo sang kaso sang COVID-19. Ini sa tiyon nga mapurbahan sa National Interagency Task Force ang resolusyon nga ginsumeter nagligad nga Biyernes nga nagapangabay sang temporaryo nga pagpauntat sang amo biyahe sa sulod sang isa ka semana. Magluwas sino kinahanglan man sang RIATF sang duha kadlaw nga allowance agud mapahibalo ang plano antes sa iga implementar. Ang 7-day suspension of trips ang ginkasugdan ng Iloilo Governor Arthur Defensor kag Negros Occidental Governor Bong Lacson. Magabukas ang 16 ka mga vaccination centers sa siyudad sang Bacolod subong adlaw Lunes, Mayo 17 sa datos sang Bacolod Emergency Operation Center. Magabukas ang vaccination center sa Barangay Alejis, Banago, Bata, Estefania, Granada, Mandalagan, Mansilingan, Singkang Airport, Tangob Forest Park sa Tacoling, Villamonte, Abis Cluster, ETCS Cluster, Barangay 39 Cluster, SM City, kag Ayala Malls. Suno ka sa EOC, first come, first serve basis ang akomodara sa mga Bacolod noon o kung ang unang nagparehistro nga nagpakita sa database ng syudad, amo man ang unang ginapabalo sa ilang schedule kag ang ilang kantuan nga vaccination center. Suno kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical sa Bacolod EOC, dependent ang syudad sa kadamuon sang bakuna ginpadala sa gobyerno nasyonal kag sa Hulyo pa ginapaabot mag-abot ang AstraZeneca vaccines nga ginbakal naman sang syudad. Ginpahayag ni Dr. Chris Rongon nga masobra 50,000 na ka mga tao ang nag-register sa online COVID-19 vaccination sa siyudad sa Bacolod. Sunod naman kay Mayor Evilio Lunardia, madamo na sang nagaparehistro nga patimaan nga madamo na sa nagasalig sa pagpabakuna kontra COVID-19. Duha ang pamaagi para makaparehistro sa pagpabakuna. Una ang paagi sa barangay o online. Sunod sa alkalde, ginatingwaan sa siyudad nga malambot ang tanan nga target. Tinalikdan nga semana sa nagbukas ang mas maramo nga vaccination center sa mga barangay kasunod sa pagbaton sa LGU sang 19,420 ka doses ang AstraZeneca vaccines gikan sa gobyerno nasyonal. Ang so far nga, sa aton, nakita sa mga 50 plus thousand. And then ongoing pag registration nato sa mga kabarangayan. Tabahin sa pahayag ni Dr. Chris Sorongon. Pasalamatan sang League of Cities of the Philippines kon LCP ang ginapamunuan ni Bacolod City Mayor Bing Linardia si Presidente Rodrigo Duterte kagkatapos ang National IATF matapos ginaprubahan ang request nga i-reclassify ang mga local chief executives kon LCEs nga ipaidalom sa Priority Group A1 particularmente sa idalom sang A15 sa nagapadayon nga National Vaccination Program. Sa sulat sang LCP nga ginpahayag nga mga tikang ang nag-recognize ka importansya sang papel sang mga LCEs sa kadalagaan sang vaccination program sang gobyerno. Sunod diri ginapasiguro nila sa NIATF nga magahimo sang mas aktibo kag maay nga vaccination efforts sa ilatag sa ka mga lokalidad. Naibaloan ng opisyal sang gobyerno ang una nalakip sa A4 sa priority list sa vaccination program sang gobyerno. Sa ibang panaton nga balita lokal,
Giinklaro naman ni Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer nga hindi siya magpapili bilang vice alcalde sa siyudad sang Bacolod sa mabot nga 2022 national and local elections. Suno kay Ferrer, kung may plano ini magpapili, kung tani nagsaylo rin sa iyang registration antes ang Mayo 8. Paatag pa ni Ferrer, yara na siya sa ikaduha nga pinakamataas nga posisyon sa probinsya, kag hindi niya panguyangan ang oportunidad nga magpangalagad sa publiko. Nagpasalamat naman si Ferrer sa mga pumuluyo sa siyudad sa Bacolod matapos malakip ang iyang ngalan sa mga ginalantaw nga magpapili bilang vice alcalde sa siyudad sa Bacolod base man sa resulta sa desisyon 2022 pre-election survey sa Aksyon Radio Bacolod. Ginkumpirma naman ni Ferrer nga siya liwat ang magpapili bilang vice gobernador sa probinsya, kaupod si Governor Bong Lacson. Nakibot ko nga about sa survey lang. Para interview ako to about pasalamat ko Andres Bacolod at daging klaro ko nga hindi ko maglagan ni Vice Mayor ka. So kung sino daya ang ihambal sang respondent daya wala na iyang iyan luyagan. Ang kabahin sa payag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Temporaryo nga ginpasira sa publiko ang Binalbagan Boulevard kag tanan nga mga beaches kag resort sa Banwa sa sulod sang duha ka adlaw. Ini kasunod sa pagsaka sang kaso sang COVID-19 kag sang ginasuspetsuhan bagong variant sang coronavirus. Sa Executive Order number 24 nga ginpermahan ni Mayor Alejandro Merasol Mayo 16, 2021, iya ginpahayag nga nagumpisa ang pagpasira sang Domingo tubtob Lunes Mayo 17, 2021. Sa records ng Municipal Health Office, Mayo 15, 2021, ang Binalbagan may 432 kakumpirmado nga kaso, 330 ang recovered, 15 ang napatay, 4 ka kaso ang ginsalo sa ibang LGUs, kag 43 ang aktibo nga kaso sa COVID-19. Clinical trials ginahinyo para sa Pfizer kag Moderna nga magamit bilang booster shots. Samtang mga bakuna hindi dapat pag-iimpon sa pagkaon kung ibutang sa storage facility. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magulik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Oh, sakay Ma'am Luisa Luing Melos. Good morning dira sa imo Luing. Kay Alan Reyes Dumdum. Good morning man. Si Ma'am Kelly Jelly nag-send another 50 stars. Salamat gid. Bukas ako gid kahapon wagi ko maka-reply, maka-PM. Sige lang Ma'am Kelly Jelly ano, kag Ma'am Vanessa. We will find time no para sa aton nga ginistoryahan no. Belen Salao, good morning man. Kay Michael June Season, Ephraim Arus. Morning, monitor kami Japon rin sa house hasta Sumag Market with the gang. Sino ning gang? Ang iyagro nga mga tao guro da sa kuana sa Salis Lechon Manok no. Maria Teresa Hofelenia, good morning man. Kag kay Otay Benedicto. Tamyaw niya, happy birthday si Toto Castro sa Bangga Bagol. Good morning dra Toto Castro and happy birthday kay Teacher Romela Ilustre Arevalo. Mayang agaman. Gina-greet man ni Alex Montesa si Aljon Apil. Happy 21st birthday today. Michael John Season, gina-greet niya man si Greg Ostiniani Puertas ng Quezon City. Fiesta sa Sumag kahapon. Yes, oo. Yung may nagagad sa akon. Galing wala ko nagkadto bla amigo John. Kay galikaw ko anay sa tipon-tipon la. No? Galikaw tanay kay balo kagadamo kaso di sa Bacolod. Pista gapon Aksyon door sa Sumag. Tinamangkot si Maninoy mo Michael John Season kung nakadalikyat ko to. May naghagad sa akon dito. Galing kay way ko nagkadto anay kay galikaw ko anay bala sa kwan sa tipon-tipon bala. Wow, very good. Kay okay lang na ako ya daw mabaka ko gapati ko bakod immune system ko. Galing basi mag-career tabla kag sa balay bla kun ano ang basi bla maglalatnan tus lablangon sang kalagawan mo bla. Muna nga ikaw no way ka obra lagaw. Ay, kilain sa akong pinagban. Nag-agree ko sa ginapahambal. Ba't sa ako galing ginatira mo? Yeah. Ay, kilain. Yung obra lagaw para likaw ka sa mga balo ka. Balatian. Ang namin Aksyon doors i-treat mo ang tanan nga tao daw may COVID. Kag even yourself. Kag i-treat mo yung mo kaugalingon nga may daw may COVID ka man bala. Yes. So para likaw kita, no, di ba? Maria Teresa Hoferania, good morning. Si Migo naton one ball Galyo kag si Madam Alma Alvarez Galyo ga bantay to sang mag-live na ang Miss Universo. Wow, kita diri man ang Super channel. super support man sila mo. Kag kita bala nga mga Ilonggo. Support kita kay Ilongga ang aton diri kandidata. Si kwanto gali si sino to tong daw basher to ni Rabia. Basi ko no kuansa ko do ano ganin na i-declare yung persona. Si John Magno. Oo, do persona non grata. Basta sila tiambal ni Mayor Jerry Treñas. If you wish, why not? Kung gusto pasaran mo na yung resolusyon mo. But sila sa persona non grata, unwelcome ka bala sa unang lugar. Hindi ka dapat, no? Ilongga kay mo yan, ikaw mo nang obra sa bus da. Way ka nag-intra, nag-intra man siya sa Miss Universe. No, nag-intra sa tani sa pagkuan bala diri sa Pilipinas. Palang intra na siya para nga ikaw to Miss Universe. Sabi mo, post lang ha. Budlayan yan si Aksyon Doors sa unas na. True. Ay, ala na. Pinadagdag. Ano kaya Day? Pero ang nag-bash si Action Boy ng Ilonggo, actually, si ano to, si Magno. Hindi na siya Ilongga. Hindi siya Ilongga. Saya na siya Action Boy. Si ano to ya, si ano? Okay. Kung gusto may clap na plak. Si Kanya ni Jo. Kay ano taga ngalan niya kagapon? Taga Iloilo gina siya yan. Yes. Medyo mga ongle. Mga. If you have nothing good to say, be quiet. Kailain siya dan magambal Action Boy. Kaya ginambal niya kalawlaw. Term balang kalawlaw, do kasakit, bala matian, especially sa taong gapaninguha. Correct. Ano nga channel? Karon ang ano, di saton man. Ay, ko kabalo. Ginambal ang tanan sumo nga mga detalye kag informasyon parte sa Miss Universe ginatugyan ko na sa imo. So don't ask me anything about the Miss Universe, ha? Sana all tugyan. Tugyanista. Di na tagsupuntor. So, mabasag karon ni.
Good morning nan kay Roy Andrada, kay Jessica Dulindo sa Ibima, galing kay Jocelyn Andrada Tiangson. Renan Payungayong, Amor Montano Alvarez. Happy birthday na kuno kay Michael John. Happy birthday! Happy birthday, Michael John. M. Saboso, good morning. Kumusta na din si Tiniente? Rami Mondihar. Monitor lang sa Lapu-Lapu City. Greet sila si nanay niya Alicia kag bilog nga taga Hacienda Paz, La Carlota City. Richard Daet Pacheco, Homa Lumena. Belated happy birthday kay Miss Homa Lumena. 48. Nag-48 na siya. Birthday. And she was proud of it. Yes, of course. She is proud nga naglambot na siya sa 48. Yes. You should be. Ang balokang edad ng bagwapon kay Vice Gov Jeffrey Ferrer. Balokang Vice Gov. Ang age siya is just mind over matter. Di ba? Correct. Ano binabi? Kay Miara, May Balaction sungkwan pa na Boy. ya, age is just mind over matter. If you don't mind, it doesn't matter. Perfect. Stop. Grabe, no? Ituluan mo pa si Boy sa mga panibago na Kalaman. nakalaman. Halin kay Boy Duran. If you don't mind, it doesn't matter. So, hindi Yes, na pa maminsara ang edad. It's just but a number. Di ba? Kay meron doon action boy nga 40, pero ang tsura do 30 lang, or 25. Meron man 25, Ang paminsara niya daw 15. Ala, ito sa 15. Very, ano na gini action boy. Yung pakita ko kung ano nga channels. Makita sige. ko ginakaroon. Kaya Ara nung na. nag-post ito si Mayor Jerry Trinas sa ano, action boy, mang sa nga... Do nag-ano pa siya ka action boy, naghingyo siya sa mga teachers to bala, or sa mga schools na nga ano naman lang do ka in car ano riya man lang ya do ka ano gitawag sa naman hindi man gid bala sila nga mando igid bala hanan Ginakuha niya lang Ginatawag sila ganun. pangabay niya lang guro na kara Kung pwede, suportahan tagid si Rabia. yes si Inday Ibiyang Ibiyang. Giliayo action boy Ani Rabia? Abi ko, Rabbi. Robbie do Kasi, Rabis standby na yan. Nasa aton mga balita national. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:30. Detalye na sa mga balita national. Ginahinyo ang mga local scientists sa Pilipinas nga magpatigayon sa clinical trial sa agon mibaluan kung magamit bilang booster shots ang mga bakuna nga himo sang Pfizer, BioNTech kag Moderna. Sunod kay bagong henerasyon Party List Representative Bernadette Herrera, agud mas mapabakod ang epekto sang bakuna, mas maayo kung may booster shots nga pagagamiton. Sa karon may mga pagtuunang ang napatigayon sa Estados Unidos, sa United Kingdom, India kag Spain sa paggamit sa iban nga brands ng bakuna bilang booster shots nga ibakuna matapos ang isa ka bulan sang initial vaccination. Naibuluan may una na nga batch sang Pfizer vaccines nga nag-abot sa pungsod kag ginalauman pa ang pag-abot sang madamo nga vials sang Moderna vaccines.
348 ka vials ang Sinovac COVID-19 vaccine ang nauyang matapos malimtan nga ion ang freezer sa diin ginbutang bakuna sa makilala North Cotabato. Suno kay North Cotabato Health Chief Dr. Eva Rabaya, nag-brown out sa nasambit nga lugar kag nagdesisyon ini sila nga isailo sa police station bagod may generator sa among estasyon. Naglaom ang health official nga nasolusyonan ang problema apang sa ulihin na tukiban nga wala nagaandar ang generator kag wala man nasaksak sa electrical socket ang freezer. Nabaluan ang bakuna ang dapat kuntani gamiton sa pagbakuna sa mga senior citizens. Ginklaro sa health official nga hindi na magamit ang bakuna kag gindeklarar nga damage. Nagpanumdum naman ang Department of Health sa mga lokal nga gobyerno nga kundi dapat pag-iimpon sa pagkaon ang COVID-19 vaccines. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga hindi kabahin sa protocol sa pungsod sa insaktong nga handling sa mga bakuna ang pagbutang sa cold storage kaupod ang mga pagkaon. Ini kasunod sa pila ka report nga may pila ka local government units ang nagkontrata sa mga food chain suppliers para sa storage kapag biyahe sa ilang mga bakuna. Sa atong Enero, ginpahayag ni Vaccine Czar sa Secretary Carlito Galvez Jr. sa mga LGUs kag mga pribado o kompanya nga obserbahan ang vaccine cold storage standards nga ipagawa sa gobyerno nasyonal kag hindi lang basta nga magpatigayon sa kaugalingon nila nga refrigeration measures agud hindi mauyang ang bakuna. Nagkulob ang service boats ng Department of Agriculture nga magadulong kontane sang bakuna kontra COVID-19 sa Real Quezon. Sunod sa report sa Philippine Coast Guard, nagluntad ang insidente 100 metros ang kalayoon gikan sa baybayon sa Barangay Ungos. Duha ka kahon sa COVID-19 vaccine sang karga sang bangka. Kaupod man sa bangka ang duha ka personnel sang Department of Health, duha ka pulis nga nakadestino sa Municipal Police Station sang Pulilo, boat captain kag motorman. Sunod sa pasahero, gulpi lamang nga nagkulob ang bangka sang aksidente ini nga nag-igo sa concrete post. Gilayon naman nga naluwas ang mga sakay kag nasalba man ang bakuna. Nabaluan nga naglabot sa 720 ka doses sang bakuna kung taning idulong sa Municipal Health Office sa Pulilo. Samtang ginaimbestigahan sa karon sa Philippine National Police ang posibilidad nga pila ka mga illegal drug syndicates ang nagapatubo na sang tanom nga marijuana sa ilang mga puluyan. Sunod kay PNP Chief General Guillermo Ilazar bangod sang hugot kag lapnagon nga kampanya sang kapulisan kag Philippine Drug Enforcement Agency batok sa illegal nga droga, nagnubo ang supply sang shabu sa pungsod. Bangod sinid ako ang posibilidad nga ang iban nga drogista nagatanom kag nagabaligya na sang marijuana. Nagmando na si Eliasar sang mas mabakod nga intelligence gathering agud may baluan ang bagong estilo sang mga drogista. Gintupok sa kalayo ang katatlo nga panalgan sa Philippine General Hospital kon PGH. Sunog kay Bureau of Fire Protection Investigator Senior Inspector Hector Agadulin, ang sunog nagluntad sa supply area sa operating room sa hospital. Pasado las 12:58 kahapon sa kagahon sa ginabatag sa second alarm. Ang sunog kag naglawig sa 5 ka oras antes na palong ang kalayo. Bangod sini madamo ang mga pasyente ang gin-evacuate kag ginsaylo sa mga malapit nga hospital sa Manila. Wala naman sang na-report nga napatay o konpilason sa among sunog. Padayon pa investigasyon sa motoridad sa ginhalinan sang kalayo kag ang bilis sang halit nga gintugas sang sunog. Ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Okay, good morning naman. What? Mga ka-aksyon. Allen Reyes, good morning. Belen Salao. Deka, di na ko tuman. Sa ano na? Signal ta din ako, sir, no? Sir Alray, signal ta din, no? Aha. Sige. Ari may channel na ko, Aha. Sakay Ray Baryoga, tamyaw niya lang kay Butsoy, Rafi, David, Budong, nga naga-monitor man. Heuristic. Kumusta? Hindi nakalahukan ka. Ano naman? Okay. Mangkot sa kung kumusta kuno ang CPP-NP. Bata. Kumusta kuno sa Negros? Si Heuristic. Si Noami Jimenez, Sir Boy, nagpa-vaccine ka man. May schedule na ko, actually, no? Nagpa-schedule na ko. Basta within this week, no? Okay. Buot na, no? Lang, si Kanda kami mga pamangkot siya kung kumusta na kuno ang EO70, kumusta na ang EO70 da sa Negros. EO70. Lisa Garde, good morning, man. Bisab tan Aksyon doors. Katapos ang EO Action Boy, hindi ko na madumduman ko ano ng EO70 Action Boy. Makwiri pagid sa parte sa update sa LCAC kuno. Kada mo sa pamangkot ni Heuristic, no? Sakay Shelly Angko Arus, so good morning. Kay Jen Oiseser, kabudlay bala sa imo heuristic sa mapamangkot mo kung explikahan ta karon maubos ang oras ko di sa imo, no? So pasensya gid ha ng EPM na sa Aksyon Dorel, Okay, ikaw ginapamangkot si Action Boy. Bala, may tani ko na Action Dorel. Okay, ang mga pamangkot, siya ba? Ang mga pamangkot siya ba daw kung i-explain mo ba daw malawig-lawig? Kamote, mga pay ka mo duwa. Yung kinaglan yun aguro. Kato sa Mindanao? Ato siya sa kilit sa Mindanao. Di virtual coffee. Kaya mga pamangkot, siya ba natin, sir, sa BLGU about sa province, kamusta naman ang EO70, sir? Kag kumusta na ang NDF, CPP, NPA, dira? Muna mga pamangkot siya, tika budlay bla i-explain on air kay kalawig, no? So, mablubudlayan, tas na to, no? Mangkot lang bala sa mga math, bala kay dalit na lang na sabton. Dasig ko yung magsabat sa math mo, sa gusto na ka bla. Math mo sa math bala, dasig ko magsabat ya. Sumbong Ngayon dasig ko gani magsabat. Tika dasig ko yung magsabat sa math. 8. Eote, 8. 1 plus 2 plus 3. Sa lao? Pero dasig. Oh my God. Ano lagaligaon? Alam, in fairness. Dila? Dasig. Dibisan sa dasig. Wala ko man yung galing nakambang yung tsakto. Ano yung dasig ko yung magsabat? Ano yung lang yan, dasig. Ay, nakuha ko ng logic. Pagdiligaman, pastor, 8. Sala, putasig. Dila? Kalay. Slasher Sumugat, good morning. Kay Andrea Amanda Jaime, good morning man sa imo, ma'am. Kay Jos Mio. Magawa ko na na-realize yung profile name. Diyos mio. Diyos Mio. Staff Sergeant de Los Santos Arnel sang Pandan MPS, Municipal Police Station. Pandan Antique. Kag de Los Santos Abaha sang Balisong, Kabankalan. Wala sa kuno kadayon si Nuwami Jimenez, way kadayon kuno kay nagtaas siya BP. Magnubo kay ang BP panubuon na siya para nga madayon. Kabay pa madayon kay importante na magpabakuna, ano? Okay? Din to nga kuan karon makita ang Miss Universe. Amo na. Kumita kayo lang. Para sa may mga channel. And wait na pag i-off ba yun?
para sa signal, gagamit sa signal, balay lang cable, makita nyo siya sa Channel 20. Sa mga satellite naman, Channel 20, mangyapon. Sa Sky Cable, Channel 11. Sa GSAT, Channel 9. Sa kanya local TV station, why? Wala, I think, Aksyon Boy. May ara na guro, away ka lang kabalo. Basi delayed, goro. Sinayara na wala ka lang kabalo. Basi, goro. Wala lang ko kabaloan. Diyan mo lang ba ako di eh. Ako na nabigay, di mo nakasulat. Ay, na bala mo naman. Bala mo na sa kung... Hindi na to sila kung kinatatawan din to sila man. Wala pa. Wala man. Good morning. Hello, countdown no? 18 minutes na lang ko na ma-start. Hindi ito kabalita special. Madungan ka gidya sa Miss Universe. Tingnan sa live na di siya sa aton. Live na. Sino ang host, ikaw? Hindi, si Olivia. Hindi ang namin ko makaka-comment lang. Andre, Section Art. Star Universe na yan. Star Universe na? Wala Section Art sa... na yupon? Wala sa kung describe ko sa gown ko ni Wala Rabia. siya karoon po kramaal. Gina siya po. Tiyo ba, ba siya karoon nga basta ga-shine ka ng yellow, shining in yellow, dayon. Idol ako nun nila sa Antique, oh. Ay! Dapat kadto ka to. Sige, makadto ko na. Sa Actually, Luis gusto ko, may mga gusto ko na pulis. kadtuan. Dito. Sa Action Boy, sa Tao lugar. Tawo kag lugar. Oo. Sila ni Opitan, taniyo. Sa Pandan? Sa Pandan sila yan. Sa police station, kadto ka to. Tudla? Okay, sunod ka to dahil sa custodial facility. Ay, kala. Pandan Police Station. Pandan Police Station sa Antique. Idol ka to kuno nila. Pakitaan ta si Sir Jus Mio. Standby na sa atong dugang nga mga balita. Time na 7:44. Nagpaanda ang mag-World Health Organization o kung WHO nga mas mangin deadly o kung makamamatay ang COVID-19 pandemic karong ituig. Ginhimo ni WHO Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus ang paandam nga nagpahayag pa nga mas makamamatay ang COVID-19 pandemic ikumpara sa tung 2020. Nagwa ang paandam sa tungas ang pagpalawig sang Japan sa state of emergency samtang nagadamo ang panawagan niya hindi na pagdayonon pa ang Olympics. Una dirigin pa ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nga kinahanglan nga mabakunahan ang tarang nga pumuluyo agud dala nga mapunggan ang COVID-19. Permado na ni Presidente Rodrigo Duterte ang duha ka mga executive orders nga nagapatuman sang panibagong nga taripa sa bugas kag baboy sa pungsod. Sa Executive Order number 135, ginpanubuan ni Duterte ang Most Favored Nation tariff rate sa bugas sang 35%, halin sa 40% nga in quota imports kag 50% nga out quota imports. Sunod sa Malacanang, tuyo sang siningatika nga mapabilin ang maayong nga source sa mga produkto sa merkado, masuportahan ang supply sa bugas kag masiguro nga masarangan ang presyo sa mabalaklon. Duga pa sang Malacanang, ginpanubo ang taripa kasunod sa pagtaas ang presyo sa bugas sa kalibutan kag ang hindi stable nga supply sa bugas sa pungsod. Sa EO number 134 naman, ang pork importation sa idalom sang minimum access volume ang yara lamang sa 10% sa unang 3 ka bulan kag 15% sa sunod nga 9 ka bulan. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon 47 pesos kag 79 centimos, Singapore dollar 35 pesos kag 86 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 15 centimos. Sa aton mga balita entertainment, dako ang tsansa nga makasulod sa top 3 si Miss Universe Philippines Rabia Mateo kag magdala ang corona sa 69th Miss Universe subong nga aga nga patigayonon sa Hollywood, Florida, Estados Unidos. Sa interview kay Cesar Tableso, isa ka pageant enthusiast sa nagapati siya nga dako ang puntos para sa mga kandidata ang ginpatigay nga preliminary competition sa Miss Universe. Ginpahayag pa sining antes pa man patigayon ang preliminary competition, may ginpatigay na nga private o closed door question and answer portion, antes pa man ginpatigan ang national costume. Base sa iya nga paglantaw sa mga interviews kay Rabia, dako ang posibilidad nga makuha ni Rabia Mateo ang corona para sa 69th Miss Universe. Budlay ka magpunansang ko. Garalak with ang dila ko sa enthusiast ba? Budlay ka magpunansang enthusiast. Balita sa sports. Enthusiast.
Balik na sa hampang ang NBA superstar nga si LeBron James para pangunahan ang pagdaog sa Los Angeles Lakers kontra sa Indiana Pacers 122-115. Ang pagpakita ni James salin sa iyasning injury ay importante labi na sa yara sa must-win situation ang defending champion. Kinanglan nga dagon sa Lakers ang masunod lang hampang batok sa Pelicans. Kag swerteyon sila nga mapiyadi naman sa separadong hampang ang Blazers sa Denver para makalaga sila sa katapusan nga slot sa playoff. Kung hindi ni matabo, dagdag na sila sa play-in round. Balita espesyal! Alright! Energy! Bongga! Bongga. May mga pa rin. Bongga po, inaintofyat na. Ginlaway ko na lang ganit. Nakamudlay po pronounce. Nalagdubo akong dila, gulpi. Kasabat. Anyway, actually, happy Monday. Kagkamalo ka. Happy Monday. Grabe ako ng excitement. So, kay si Miss Universe 2020. So, action boy. Miss Universe 2020, gapon sa buong ha. Kabisan 2021, natakay. Tiway na dayon to sana, ma'am. So, Miss Universe 2020 ni siya. Yes. Is that Rabia at sa imo likod? Mo na siya? Si Catriona na si Catriona. Catriona. Galing na. Si Rabia, Wow. prepare na to. Pilan lang ka minutes. So, ma-start na. Kaya Hindi kayo ba si mga pakwanla ng replay lang bla replay? Mas Okay. replay Tinggalin lang. kayo nakabutang live via Zoom. Okay. So, ito ko dyan, no? Lecture ta din. Excited naging ko yung Action Boy. Kaya gaka-feel ko na gidya nga makuha ta ng ikalima. Ikalima na nga corona. Okay, apat na nga itong corona mo. Yes. 1969, Gloria Diaz. 1973, Margie Moran. 1915 at 2015, 2015, Pia Wurzbach. Wurzbach. 2018, Catriona Gray. Katrina Gray. Grabe lawas ni Katrina Gray. Yes, Catriona pa yan. Tahom. Gwapa-gwapa. As in. So, tisig Action Boy, ang support na gid ha sa aton yung Miss Universe. Hindi kayo magpuli danay ha. Kaya magluwas ng may pamahaw kay birthday ni JM. Di malanta ta Miss Universe. Duha ka mo din action art na comment. About si Miss Universe. Doon kami di mga-commentator, ha? Kay kung basketball, duha ka mo ni action rec. Duha ka mo ni action... Kiss action rec si mo upon. Action art. Kiss action rec. Tisubong duha lang ka mo ni action art. Hindi pwede ka mo ni Action Ann sa Miss Universe kay tagpo pang babae na yan. Tilito saya. Ato pa siguro tulog-tulog. Kaya ko dyan subong niya. So, this is my life ya karon pwede gid siya karon ka congratulate kung mapuli na ni Rabia ang aton nga ikalimang corona. Okay, so sige. Sa aton nga balita, Special Action Boy. Channel, to me is known na Channel 20. Sa Signal, Miss Nons, Channel 20. Kaya naman ko siya sa akin. Belated happy birthday anay kay Tito Cyril Cordova dira sa City Health Office alin kay Sherilyn de Oro Javier. Sige. Okay. So, diri kita na sa aton nga balita, Special Action Boy. Ini ba lang mga rason kun nga ang mga Pinoy, mga sagad gid nga mga singer, di ba? Sagad, mayo magkanta. Bisan diin kabala Action Boy. Actually, kabalo ka nga ang karaoke invento na sa Pinoy. Gali. Yan na sa Pinoy invention niya, ang karaoke. Gali. Sino nga Pinoy man? Si Abutaway ko kabalo. Basta Pinoy. Search ka ron. Sige. So, Action Boy, ang una, gid nga, ang rason, kun nga, ang mga Pinoy nga singer, mga sagad, gid ya. Kabalo Action Boy, sang una, sang wala pa nag-Jake Cyrus, si Charis Pimpenko, ginag-guest na yung Action Boy sa Glee. Glee. Sa nagkalain-lain nga mga sa Hollywood. Ang kung balay ng TV series bala nga Glee. Glee to. Glee Glee? siya. Naranda siya. Sa pagid Action Boy kay sino kay Ellen DeGeneres. kay Oprah Winfrey. Puwerte. Believe gito sa Saan si Kwan pa siya? Si Charis pa siya. Charis pa siya. Believe siya si sino ba Ang Kapiano na bala? Ang judge bala na sa Kwan sa Asia's Got Talent. Sino na siya? David Sino man? David Copperfield. Dumad si Kiro mo na yan.
Hindi mo. Basta daw, believe ni kay Charis ang una. Kag tanan-tanan nga mga ang Filipino-Mexican man nga si Jessica Sanchez pala. Sanchez, oo. Sagad man na siya magkanta, gabi. So, Hindi ba si dugong Pinoy. Jessica sa kuha na yan, may nagkasga talent? Sa US na siya Action Boy. So, ari Action Boy isa sa rason. Kay kada Pinoy Action Boy, kada puluyan, hindi gid madulaan sang or kon may party-party, hindi madulaan sang Kanta. karaoke, sing-along karaoke. machine. Ara ginay Action Boy, no? Correct. Dato dai sang Snowbird, din ko marin tatakaraw. videokehan ang tawag din Action Boy mo. I did it my... Namin My plakpak way, siya. Jay mo, My way. Hindi na pang palakpak siya mo. Oo. Tapos And did it my... Palakpak mo. We... hindi mo, Nakadasuma pa sa katapusan. Namin natali ka tono. Kagabi ang addiction, no? Perfect na itani. Ang kikwartig dyan. Ang kurkurong Nabalda. sintingog ya. Nabalda pagabot sa uli. Pagabot sa punta na dasma. Uy. Bunon siya. Inang may wingan anda mo kay kabunan Oo, siya. no? Nabaga kapatel. So, next Action Boy, Ario. Mga supportive mom naman Action Boy, ang gina-enroll, ginang ilang mga kabataan sa voice Voice lessons. lessons, correct. Gabi, giniya, no? Especially makitaan nila sang isang talent nila bata sa pagkanta. Enjoy na dayon niya sa voice lessons siya. Yes, oo. Ang kilala ko ba si Daydi Soke kay kuha na siya mga voice lessons. Shanga coach? Oo. Oh, wow. Kay kuha na siya mo pianist na siya mo. Okay. So, kanami man sin Action Boy actually. Kaya para hindi man mabuyo ang bata mo sa iban nga, sa iban nga, hilimuon. And then, next Action Boy, ginaengganyo, ginila mga ila bata, nga mag-practice, gidya. Mga Pinoy moms, bala Action Boy. Kamatay ka na sa kay Regine Velasquez sa una, kaya father na mong train sa una siya. Nga kung i-train na sa una, sa dagat sa una, kuhan sa blang, iyang liag. Ang liag. Ang ako no kay Sarah Hieronimo, Secret Action Boy. So, hindi ka na kanalan, gali voice lessons. Dito ka lang sa dagat, oh. Dagat kay Lapad, Action Boy. Hindi makanta ka, may tubig di si mo, hindi mo kakanta ka. Oo. Magkataas ka mag-routine. Tapos si Sarah naman yung Action Boy, kaya wala guro baybay sa ila, sa siya, sa Suba. tab. Oh. Hindi sa Sa suba, banga. sa tab. Hindi man banga, kaya kamay sa banga. Ay, kita mo ng blue nga tab nga dako, bala. Na ang plastic na bala nga container na. Nanda na siya Action Boy gahulong, kagat. Okay. Ikaw, Mamo na siya. Correct? ikaw galing kung dira ka sa taba, si mo lumos ka ba? Wow! Taas ko ba sa taba ro, karang hindi Action Boy. Wala mo, hindi ka tungkad. Lakalain. Ako nang delikado da. Mas delikado oras tayo. 55 na. So, boss naman ang iban. Sige, boss Ito din naman. pag kay boss. Basta, the important... Sample ta kanta, boss. Ang important thing is, ang mga Pinoy, bisan paano yan, may labag sa Pinoy, guro, dako nga porsyento sa mga Pinoy, gakantagin mo, no? Yes, ay, of bali course. magid mayo, pa basta gakanta. Yes. Para kayo may we. Oo. May... We. Lain-lain. Abi mo talaga ako, natutuon ng tabo. Tuod, magidam o na batian. Hindi ay ka. Correct. Sige. Now. Sakay, amigo natin Alfred Alcantara, kag dira sa Alberta, Canada. Kag kay Edgar Alcantara, kaya para hindi ko malipat lang, kaya napatamyaw na sa ako ni amigo Tatorko Jongko. Sige. Good morning Bali sa inyo. Dennis, voice lesson ko nami kagitingog nami ginaya. Okay, Okay, Dennis. Des. Pero mas makaka-improve na, Dennis. Actually, ang voice lessons, di para ma-refine ng lang imo nga. Isabitan namin, nagita magkanta. Sino to ganing hambal mga... Si Dayde. Dayde Soke. Mapa-voice lesson, talaga kay Yes. Ma'am, Ma'am Libre, Dayde. hambala sa ako ng hambal. Ay, libre. Sana manalo si Rabia Mateo. Sige mga ka-action ha, Rabia Mateo kita. Rabia! Arriba. Arriba. Halabira. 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 Halabira, Rabia. Rabi, good luck. God bless. God bless. Sige. Sige, okay? Stand by na kita mga ka-aksyon sa Action Hotline. May kaupo ninyo aton nga Miss Universe commentator. Aksyon at Tayhopon.
Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sama ko ng Aksyon Radio. Life Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.